Bombo Weather Update. Sa update sa Baguio, mas nagabaskog pa ang kusog ni Baguio Uwan samtang nagapalapit ini sa Catanduanes. Sa alas 5 sa kagahon nga weather bulletin ng State Weather Bureau, nakabutang nakita ng mata sang Baguio sa kalayon nga 195 kilometros na sidlangan sang Vira Catanduanes. Dala sining kabaskogon sang hangin nga tubtob sa 175 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 215 kilometers per hour. Namentinar man sini ang direksyon nga panakatundan minhana katundan sa karesigon nga 35 kilometers per hour. May mga area na sa Luzon kag Visayas nga napaidalom sa wind signals o kung wind signals number 2, 3 kag 4. Napaidalom naman sa wind signal number 1 ang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan kag ang Antique kung ang bilog nga Region 6. Sa wind signal number 1 lauman nga may mabaskog nga hangin, may warning lead time nga 36 hours kag may dalang nga minimal to minor nga peligro sa kabuhi kag propiedad. Sunod sa Weather Bureau, signal number 5 ang pinakamataas nga wind signal nga mahimo mapagwa samtang yari sa Philippine Area of Responsibility si Baguio Uwan. May eksperyensahan man ang mamunog nga pag-ulan, mabaskog nga hangin kag storm surge mangin sa mga lugar nga malayo sa area kung saan mag-landfall ang bagyo. Gina-forecast nga magahulag ang bagyo para katungdan minhanang katungdan sa masunod nga 24 oras o kung imentinar sini ang pareho nga direksyon sini subong sa track forecast ang matas ang bagyo magalabay malapit sa Catanduanes subong aga kag mag-landfall sa Aurora karon sa gabi o kung buwa sa kaagahon. Bangod sa kalapiton sini posible nga direkta ini nga mag-igo o kung mag-landfall sa Catanduanes. Pagkatapos ang landfall, mag-aagi ang bagyo sa kabukiran sa Northern Luzon kag magatuhaw sa Lingayen Golfo kung sa kadagatan sang Pangasinan o kung La Union sa Lunes sang aga. Sunod pa sa Weather Bureau, magalapot si Uwan sa Super Typhoon category kag mahimo mag-landfall kung malapit na o kung yara na mismo sa iyang peak lifetime intensity. Ang paglabay sini sa kabukiran ang mahimo magkapahina sa puwersa sini na pangginalantaw nga magapabili nini bilang typhoon samtang yara pa sa teritoryo sang Northern Luzon.